Presyo sang isda sa merkado nagtaas bangod sa malain nga tiyempo. Bakla na sini nangin mahina. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Nagdangat sa 50 tubtub 60 pesos ang ginsaka sa presyo sang isda subong nga semana. Diri sa Haro Big Market naglabot sa 300 pesos ang kilo sang aloy, 280 pesos ang kilo sang pisugo kag tamodyos, 240 pesos ang kilo sang bangros kag salmonete, samtang 200 pesos naman ang kilo sang tilapia. Ang kada kilo sang pasayan ang naglabot sa 360 pesos, samtang 320 pesos naman ang kilo sang lukos. Gani sa mga may plano nga manindahan sa weekend, hindi na kuno kamo makibot sa pagtaas sang presyo sang isda sa merkado. Suno sa mga manugbaligya, ang pag-iwat sang supply tugaman sang malaing nga tiyempo ang ginatumod rason sa pagtaas sa presyo sini. Gani naghina man ang baklanay. Mga tsimpo, may mga bagyo, apin pa na sa amiyan, sa abagat, Hindi makaal. mabalod. Kahit wala gawa, tungka. Malang sa babaw. Kung nagsaka ang presyo sang isda, nagapabili naman sa 290 pesos ang kada kilo sang baboy sa merkado. Kung mahal ang isda, bakal ang baboy. Nagabakal lang man. Uy, damo-damo kayo. Upod kay Hans Desierto, Zen Kilantang, One Western Visayas.